daw kaangay sa rice terraces na daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sukon Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls sukon Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto, nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang
fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog? Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang
fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog? Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pag-atubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam lang sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pag-aatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugiranon di sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ano? Mabakasyon ka sa Isla Banaag? Oo, Mami. Gusto ko nga mag-relax. Kun amo, updan ka na mo ni daddy mo. Hindi na kinahanglan, Mami. Apang 3 ka bulan ka palang nakabugtaw, gikan sa pagkakoma. Hindi ako magpasugot nga magbiyahe ka nga isahan nun. Pero, Ma'am, hindi na ako bata jutay nga nagkakinahanglan sa chaperon. Kagduha pa ka mo ni Daddy? Apang bag-o pala makantuan ang amo nga lugar. Delikado para sa isa kalamaron nga babae kasubong mo. Wala ka pa gani mag-18 anyos. Gusto ba tuod si mami mo, sweetheart? Pagkatapos sa natabo sa imo, hindi mo magkuha sa amo ng tuman nga pagkabalaka. Ilabi na gid kay wala ka pagid makarecover sa pagka-amnesya mo. Paano kung maglain ang pamatyag mo sa hinali? Kag didto mismo, magbalik naman ang ginabatyag mo. You'd feel lost. Kita nga 3 ang makadto sa mga isla. Hustuhan kita kahigayunan nga ini nga makaupod kita nga 3. Tugod kinahanglan ko man ang bakasyon.
Paano trabaho mo, Dad? Masarangan nga ati panon sang aton sa laliga ng aton kabuhian, anak. Isa pa, madugay na atong katapusan naton nga pagbanding sa iban nga pungsod 13 anyos ka palang sadto. Gani subong lang ina nga masulit. Gani gusto ko nga 3 kita mabakasyon sa amo nga isla. Anyos ako sa aksidente. Nagyutay na utas ang kabuhi ko. Ma-18 na ako in 4 months time. Kagsamtang wala ako sa pangalibutan. Gindamgo kong isla banaag. Kag natahuman ako sa among tuog. Sang gin-search ko ini sa internet. Wala sang madamong impormasyon bahin sa mga lugar. Apang tuman na sa ako ng nahibalan ko. O ti ano? Nakapabok ka na bala sa hotel sa amo nga isla? Wala sa bakante. Gadi, ginrefer ako sa isa kakilala sa manager sa among hotel, sa isa ka cottage, nga ang tag-iya ato sa iban nga pungsod. Ati, ipahanda ko ng aton mga dalalon para nga makabiyahe kita dayo. Clarissa, anak, ari na kita. Oh, Mami. Kag ano ining nabatyagan ko? Hindi ko mapulong ang ginabatyag ko nga kalipay. Sige na, mag-una na kamo. Ako nang bahala sa ato ng mga bagahe. Oo. Anak, dali na. Oo, Mami. Feeling ko, ang bilog nga isla gid ang naga-welcome sa pag-abot ko. Kagdo kasubong ba lang diri ako na bilong? Aga na? Kanami isang tulog ko. Pabangon ako. Kanami tulukon sang silak sang adlaw. Nga nagasulod diri sa akon kwarto. Mahimos ako. Gusto ko nga maglibot sa duog nga ini. Palisensya ako sa ilan ni Mami kag Daddy. Hindi ka magpalayo sa tuman iha, ha? Tugod hindi mo pa kabisadong duog nga ini. Yes, Dad. Hindi ka nalang balaan na magpamahaw? Mami, karon na lang pagbalik ko. Malayo sa mga kaingod nga cottage, ining ginakupar ninyo, ma'am. Kag sa pagsubay mo sang banas kikan diri, may makita ka nga balay. Amoy nang malapit na kaingod sang cottage nga ini. Kag malayo ina sa town proper. Kag madalagan sa 15 minutos kung magkadto ka dito, kung may dala ka nga salakyan. Gusto ko man lang maglibot-libot. Anong mahimo ko nga masakyan, Manang?
Kung makibalo ka magbike, may ari dire. Ipahulam ko ato sa imo. Salamat, Kid Manang. Kari ka. Kuhaon nato na to. Dito sa nahamtangan niya. Hindi ako ayawan tulok sang palibot. Katahong gid. Kag mabatyagan ko. Nga daw nakakadto na ako diri sadto. Ay, kakaina. Ang caretaker sang cottage namon. Kung magtulog siya sa akon, do kasubong ba lang nga nakakadto na ako diri? Ay, apang imposible ina. Papadayon pagid ako Uy, hala. Padulog na galiining banas nga ginausoy ko. Jutay nga kalanan? May ari sina diri sa kabukiran? Ay, makadto ako dira Hala? May nasulat sa tunga-tunga sang lawas ang kahoy. Ang kapihan. Hala? Masulod ako dira Kadamo sang tawo. Mga turistang kalabanan sa ila. Kag makita gid sa nawong san iban. Mga taga-iban sila nga pungsod. Kahamot sang kape. Kag ang bagong luto nga tinapay. Hinali man ko gingutom ba? Ay, mo-order ko Malinyaman ko. Good morning. Good morning. Bagula ako diri. Anong ma-recommend mo for breakfast? You could try our mango pie. Manami balay na? Apa, oo. Amoy ng specialty sang tag-iya sining kapihan. Kag siya mismong nagabake. Okay. Sige. Hatagi ako palihog sa isa ka slice. Kag isa ka hot choco. Okay. Kag I assure you, you will beg for more. Nakuha ko ng order ko. Apang sa diin pala ako mapungko man. Ay, nawala ako sa nakita nga bakante nga lamesa. Ba? Sa unan? May lalaki nga nagpaypay sa akon. Nakita siguro niya nga nagapangita ako sa mapungkuan. Dito ako makadto sa iya. Salamat. Salamat liwat sa pag-imbitar mo sa ako na magpungko diri sa lamesa mo. Hala,
kristal sang bintana. Ang mga matawong nga mga bulak sa gwa. Ang iban, nagatubo sa sangasang kahoy. Katahom, hindi bala? Oo. May ginaobra siya sa laptop niya. May ginasulat siguro siya. Makaon na ako. Hindi ko gid mapunggan nga himutaran ang lalaki nga ini. Kag nakita ko nga gwapo siya. Malaba ang iapok. Kag ginapungos niya ini sa likod. Kag sa pagbulubanta ko, mga mid-20s nang iya edad. Pero, dumay puti na siyang buhok sa iya sentido. Pero, anay ka? Nga ba lang daw ka-familiar sang nawong niya sa akon? Doon nakita ko na siya. Hindi ko lang matumduman kung sa diin kami nagkita ay. Abang, wala man ako sa madumduman sa naglikad ko nga kabuhi. Tungod sang among aksidente. Pero, kung kilala niya ako, dapat ginmuno na niya ako. Abang, siya ang una nga tinuga nga nangin pamilyar sa ako ng nawong. Matapos ako nga nakabugtaw gikan sa pagkakoma. Ipadahil mo ba lang pagpangapi? O kung tulokon mo na lang ako? Sorry ano kay... Daw nakita ko na ikaw sadto pa eh. Abo pala? Hindi mo lang tani paglainan sa paghangaw pa. No. Wala ko sang ginapaminsar nga kung ano. Sigurado ako nga nakita ay nakita. Hindi ko lang matandaan. O kung ba si... Tumlagsahon na ang dagway ko. Baguhan ka lang diri, no? Gusto ka? Kahapon lang kami nag-abot diri. Madali lang mahibala ang bagong abot sa isla ngayon eh. Taga diri ka bala? Hindi man ako taga diri. Pero nakahibalo ako. Nga halos kilalahay ang tanan ng mga tao diri sa isla. Pati ng mga tumandok diri. Wala mo na pamangkot. I am author by profession. Manunulat ka? Ano ka kang klase sang manunulat? Nagasulat ako sa mga fantasy nga mga istorya. Nakaibalo ka. Nakabatay ako sa istorya sa dongeni. Gali na ganyat ako nga himuan sa istorya. Bahin sa ano? Bahin sa diwata, kag sa engkanto. Natapos mo na bala? Ang matuod, wala pa eh. Pero, gusto mo ba lang nga mabatian ang kabugusan? Hinali ko naman na nadumduman. Ang hitabo sa makabugdaw ko gikan sa pagkakoma. Nangin mahuyog ko na ako magbasa sa mga fantasy story. Kung mahimo pa lang, baklon ko ang mga libro nga may labot diri. Kani, naglibog ang ulo sa mga ginikanan ko. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang umagsukong sa itong sugilanon sa itong palatuntunan.
Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Inarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa katapusan nga bahin sang kasaysay ni Jerlyn, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kaupod sang isa kahandom. Here's this goodbye I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Third party man lang ang iloy mo. Ang problema, ara mismo sa sulod sa ngamon panimalay. Antes pa nahulog ang buot sa mga ginikanan naton sa isa kag isa. Magamon ang pag-upo nila ni mama kag papa. Nakaibalo man bala sina si Dalton? Pareho kami nga nakaibalo. Kay si papa, siningkaron ko lang siya napatawad. Apang ginkaugtan mo man siya sadto? Of course. Sang unaging kaugtan ko man siya pareho ni Manong Dalton. Naging tampad ng kuntani siya kay mama. Wala pa kuntani ni napatay. Bisan hindi kami tama ka-close sadto ni mama. Iloy ko gihapon siya. Kag masakit man nina sa akon. Nga nadula siya sa hinali.
Sang nagligad nga si Mana, aksidente nga nagitaay kami ni Papa dito sa iba niya pungsod. Tugod may business man ako sa mga duog. Kag wala gid ako sa bisan jutay lang nga ideya nga dito gali siya nag-star. Wala ko makaibalo kung paano. Apang sang magitaay kami, wala na ako sa nabatsagan nga kakik. Kag kadali lang sa amon nga nag-ayuhay liwat. Ang panahon siguro nagpali sa pilas ko sa kasing-kasing ko. Madamo lang kami sang ginistoryahan. Halos hindi matapos ang amon pagkamustahan ay. Kag siya man ang nagsugid sa akon nga wala nang iloy mo. Madugay na. Tubtob ya, ikaw na nga mo nahambalan. Nahinambit ka niya sa akon nga dua kabulan na nga nagbusong si Alisa. Sang nagupod siya sa inyo. Right away, naibalaan ko nga ako ng bata nga to. Sa ako lang gintugyan ni Alisa ang kaugalingon niya. Apang wala siya sang nasugid sa akon, bahin dira. Wala niya gin ako sa aton nga duha. Nga ikaw ang amay sang bata. Nahampan ko siya, Jerlyn. Sigurado ako, hindi siya gusto nga masakitan ka. Ganigin tago na lang niya ang kamatuoran. Ang matuod, pagkatapos ang nagpatunga sa amon, nakita ko kung ano kadako ang guilt nga ginbatsyag niya. Pinakabisis niya nga ginsulit-sulit din sa akon. Ya, hindi dapat natabo ato. Ikaw ang ginapanumtum niya. Hindi siya gusto nga masakitan ka. Amugan ni siguro ina nga wala na siya magpalapit sa akon. Pero tindugan kong natabo sa amon tungod nagapatis siya nga isa kadako nga sala ang nagpatunga sa amon. Kaga na-realize namon nga wala man sang pagigugma nga nagpatunga sa amon. Kent, hindi pa handa si Alisa nga mangin iloy sa to. Amo gani nga ginbili niya sa akon ang bata. Mas ginpili niyang iya mga handom sa iban nga pungsod. Kag dito man siya napatay. Wala na siya nakabalik sa amo ni Daddy. Ikaw, Kent. Kamusta nanging kabuhi mo sa iban nga pungsod? Puno sang guilt. But I'm sure wala ka man ginpabayaan ni Manong Dalton. Yes. Grabing suporta nga ginhatag niya sa akon. Ikaw? Wala man niya ako ginpabayaan. Ginapadala niya ako sang kwarta para isuporta sa mga kinanglanon ko. Maayo man ang kaimtangan ko dito. Apang natural. Nasubuhan ako. Tungod sa sala nga nahimo ko sa imo. Kung wala ka ginpalayo sang utod mo sa akon, ipadayon mo pabalagi hapon ang papakigrelasyon sa akon. Pagkatapos na nagpatunga sa inyo ni Alisa. Wala sang sala si Manong Dalton sa relasyon naton, Jerlyn. Wala. Kung wala niya kita ginpapalayo sa isa kag isa, ma-abroad magyapon ako. Ha? Naunahan na niya ako sa pagambal. Ano? Kwan. Sa makasala kami ni Alisa, ginbatong ko na sa kaugalingon ko nga hindi na ako bagay sa pagigugma mo. Masakit ato sa akon abang kinahanglan niya magpalayo ako para mahilway ka sa isa ka wala sang pulos nga lalaki nga kasubong ko. Jerlyn, you deserve somebody better than me. Kon amo, hindi gali ako dapat ka maakig kay Dalton. Tubtubsan o. Jerlyn? Sa sulod sang malawig ka panahon, kalaway sang akon panulok sa iya. Tungod ginbulag niya kita. Gali kay bisan wala niya to ginbuhat.
Matapos gihapon na relasyon naton. Bayaan mo gid man gali ako. Maayo nga taong utod ko, Jerlyn. Wala siya sa balatyagon para sa mga tao nga wala pa makakilala sa iya sa lubos. Apang balis ka dira ang tunay niya nga pagkatao. Husto ka. Sa subong, masiling ko. Nakilala ko na ang utod mo. Salamat naman. Sang sano lang nagsugod ang pag-abyanay ninyo? Sang nangin malapit siya kay Daddy. Ano? Ang anak mo ang rason. Kung nga nangin maayong relasyon namo ni Dalton. May pamangkot ako sa imo. Ano ina? Naginulsol ka ba lang agin atipan mong anak ko? Karon nga nakaibalo ka. Nga nakasala kami ni Alisa sa imo? Wala sang sala si Taddy sa akon. Para hindi ko siya pag-atipan nun, Kent. Jerlyn? Kung wala mag-abot si Taddy sa kabuhi ko, ayan, madugay na ako nga nagsurrender. Wala sang tupo nga kalipay ang ginhatag niya sa akon. Kaayo gid sa imo, Jerlyn. Daw nagilty man ako ba? I'm really very sorry. Kent, there should be no room for regret. May tadi nga nadihon tungod sina. Gani, kuhaan ang kaakig nga ina sa kaugalingon mo. Madamo gid nga salamat, Jerlyn. Abi mo, sa nagbalik ako, ordegin ang kahadlok ko nga makita ang kaakig sa imong mga mata. Sa tiyon nga itampad ko sa imong tanan. Apang ari kita subong, ha? Nagasugilanon kasubong sa mayo nga abyan. Hindi ko naglikinanglan niya magulat sa malawig nga panahon. Para batunon ang kapatawaran mo. Hindi nagali, Jerlyn. Maghanda ka sang manamit nga pagkaon, ha? Tungod sa ulugo naton ang liwat nga pagtingob sang pamilya. O Lula Asuncion, Ihanda mo ang paborito nga sudan ni Kent. Nakibalo ako. Ginakahidlawan niya nga kaunon ina. Tungod na dula sa dire sa sunod sang malawig nga panahon. Ati, ho Lula Asuncion, Daddy, iho, ano ang gusto mo nga dessert? Ice cream o con cake? Ice cream, kag cake gid Lola. Baby, wala ka gisang patawad, ha? Makita mo sa lawas niya. Daw nakita ko sa iya ang kinaiya ni Kent sang bata pa siya. Papa? Kun amo, tabatsoy ka man gali sang una? Pero gwapo. Kulas, hapit. Ba? Si Dalton? Wala gid siya hulo hambal. Ano pala natabo sa tao nga ini?
Si Dalton. Isahano lang siya nga nagapungko sa ila family room. Nga pala nga wala siya sa iya kaugalingon. Ay, palapitan ko siya. Ano ba lang problema sang tao nga ini, ha? O sisaon ko siya. Dalton, you're obviously not okay. Kaina ka pa nagkapaluya, ha? Handa ako magpamati kag magbulig. Anong problema? Uli siya nagsapat. Nagatulog siya sa malayo. Dalton, please. Talk to me. Hindi makapaayo para sa imo kung taguon mo lang. Hindi ako papayati sa sumusa na, Jerlyn. Nga. Naapektuhan ka bala? Yes. Lalaki ako. Kakita lang ari din sa sunod sa kwarto ngayon eh. Base ko may matabo sa aton. Wala ako mahadlok. Hindi ka magambal nga daw babae ka na sa plaza. Hindi ka ngayon. So, gina-consider mo na ako nga respetado nga babae? Amo bala? Kasweet sa inyo kay Ina ni Kent. How did you feel? Miss na miss mo na gid siya siguro, no? Hindi pala? Nga mo sin ang tono mo. Doon nagapangimon ka. Ako? Nagapangimon? No. Babatsikan ko lang ina kung mahal ko ikaw. Sa ribalan ko, wala naman ako sa baratsagon sa imo eh. Kani, wala na ako nagapangimon pa. Kasakit ba? Ari mo ay. I don't love you either. Gani, patas lang kita. Good. Good, gid man. Ote, gado akig kahaw? Ay, hindi ako akig, no? Suya lang ako. Tungod nagkadto ako diri, agud unungan ka sa problema mo. Tapos, amo man ang gali sining makuha ko? O nga Ginaano ko ikaw, haw? Wala ko man ikaw ginaaway, ha? Kag sino ba na nagsiring sa imo nga may problema ako? Kapuy lang ako. Wala ko sa mood. Agud nga magkadlaw. Kaga magsugilanon. May matarong mo siguro ako nga kapuyon ang lawas ko. Bisan pa nalagsa. Ambot, kabudlay sa imo hambalon. Dira ka na gani. Hindi. Si Kent. Nagatindog sa atubang ko diri sa pertahan. Kent? Do may lover's quarrel ka mo, Excuse me, no? Hindi ko boyfriend ang utod mo nga uli anon. Jerlyn, dala nagasugod sa suya ayang tanan. Dulugi ako, ha? Dira ka na gani. Papauli na ako, ha? Malisensya na ako kay Lola Asuncion. Diri ka na ba istal sugod subong, Jerly? Lola? Pero... Wala ka na sang balikan sa balay mo nga ato. Gani, diri ka na lang sa akon. Ang balay nga ini, nangin puloy-an mo na sugod pa sang una. Diri kita masugod sa bago nga kabuhi. Dalton? Sa banta ko, kinahanglan ninyo nga magsugilanan nga duha.
Bayaan ko anay ka mo, ha? Mapahanda lang ako sa makaon, kag inog pabugnaw. Dalton, Hindi ba na... Nagsirin ako sa imo sa to. Nga tanawan na ang magpahayag sa nga akong baratyagon sa imo. Pues, subong ko ipakita sa imo. Pamatudan ko nga hindi ako matalaw. It's now or never. Parehong importante para sa aton ang isa kay isa. Nga hindi natin pagtilawan nga parang buon ang baratyagon natin sa isa kay isa. Pareho kita nagbangon gikan sa pagkatasma. Pareho kita nga kadarampuwasan ng mga pagtilaw na nag-agi sa atong kabuhi. Gani pareho kita nga mabakot. Nga hindi natin pag-isaw ng atong pwersa. Could it be possible for us to be as one? Dalton? Karon nga napamatudan ko na nga nagsalaw ko sa pagkilala sa imo. Gusto kong makabawi. Karon nga may closure na kamo nga duha ni Kent. Pwede ba na? Ako naman ang magpangabay sa imo. Ano ina? Pwede mo ba na mabuksan ang kasing-kasing mo para sa ako? I love you. And I want you to be my wife. Will you marry me, Jerlyn? May mahimo pa bala ako? Pilya ka gid matuod, no? Kay wala ko pagani ikaw ginbaton. Manghagad ka na nga mapakasal. Pero, tungod the feeling is mutual. Oo na apakasal na ako sa imo. Jerlyn, gitpahalipay mo ako. Mapakasal kita sa labing madali nga panahon. Kag diri natapos ang kasaysay ni Jerlyn nga iyaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kaupod sang isa ka handom. Direksyon Marnie Mungkal. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Hawla nga Pulawang. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawang. Will sing my Hindi mabuhat ni Isabel ang magpatay sang tawo. Bisan ang rabbit nga napilasan, nabulong niya. Kag hindi lang ina, napilasan man siya. Sa ginpauntat niya ang duha ka ido nga nagdumugay. Hindi siya makabatas nga magpatay sang sapat. Kag hindi niya mahimo nga patyon si Eric kag si Ruby nga ina. Amoy nang matuod. Sang adlaw sang amon kasal, nagpalapit sa akon si Ruby. Kag nagsiling siya nga bantayan ko si Eric. Bangod malain ini. Ginpamangkot ko si Eric kung matuod ini. Apang ginpanginwala niya ini. Kag nagsiling siya nga kung magpadayon kuno ako sa pagpati sa ginsiling ni Ruby, ipasulod niya ako sa mental hospital.
ipagwa ni Eric nga naglain ang ulo ko. Kag sang gabi nga ato, naglakat ako. Agod nga pangitaon si Eric. Gusto ko nga dakpon sila nga duha. Kagluyag ko nga pamatud-an. Kag hindi agud nga patsyon siya. Gusto ko lang nga isugid niya sa ako ng matuod. Ara na ako sa ugsaran. Sang nakabati ako sang gahod. Ang isa sa mga tingog nga to, amo kay Eric. Sang nagsaka na ako, nakabati ako sang lupok. May nakita ako ng mga kasilingan nga nagalingling sa bintana. Ginbuksan ko ang ganhaan kang nagsulod ako. Sang primero, wala akong makahibalo kung ano gid ang natabo. Nakita ko nga nagauyat sang pusil si Eric. Kaginataya niya ini sa duha ka bata. Nagdalagan ako sa iya. Kaginagaw ko ang pusil. Nagaagaway kami. Kag naglupok ini. Wala ko ini paghunda. Ang natabo, isa ka aksidente. Ang pusel nga among ginpatay sa babayi, iyan ni Eric Scarlett. Nga nagkadto siya sa balay ni Ruby nga may dala nga pusel. Hindi ayhan nga ang iya tuyo, among nga patsyon ang babae nga among magaguba sang iya kasal. Ang babae nga nagapadayon sa pag-blackmail sa iya. Nakabati siya sang ginsiling sa mga kasilingan nga nagaaway sila. Ayan, ginpandaman niyang babae. Kaya ginapahog ini nga manugid sang tanan. Mahimo ng pusil iya ni Eric. Apang hindi si Eric ang nagdala sang pusil, kundi ang iya asawa. Siya ang nagkanto dito nga naghandom sa pagpatay siya bana. Nakaupod sa isa ka babae. Kagbangod sang iya pagpangimon, gintiro niya sila nga duha. Naabtan siya nga nagatindog sa atubang sang bangkay nga nagauya sang pusel. Inusan? Hindi. Ginpatay ni Isabel Scarlett ang duha ka tinuga. Kag kinahanglan bayaran niya ang iya na himo nga krimen. Nagasugid ako sang matuod. Apang sa piyak sina. Nakabati na ako sang ginhambal sang judge. Ginapamatpatan ka sang kamatayon sa kalalangan sang lethal injection. Sa matoon! Nakasugi sa matoon! Dito ka sa gwa! Dito ka! Inusintisya! Sa gwa!
gid atong ginsilot sa iya. Nga Pa, ma, mapauli na kita. Bisan ako. Hindi man ako gusto nga silutan si Isabel sa kamatayon. Gusto ko lang kung tani nga mapriso siya. Kinahanglan makakita kita sa pagi na maluwas si Isabel sa kamatayon. Hindi natin siya mapabayaan. Kinahanglan nga makabuhat kita sa pagi. Ginahigugma mo siya, hindi bala? Oo, Iman. Madugay na. Ginihimo na ni Papa ang tanan. Kakanugon nga wala siya maghulag sang temprano pa. Anong buot mo, Silingon? Nagkadto si Isabel kay Mama. Kaginsugid ang natungod kay Eric. Nga may iban ini nga pamilya. Apang hindi magpati si Papa. Kag naaki gini. Kay ginpasibangdan sang hindi amo ang lalaki nga pareho kay Eric. Apang nga buhato niya, ina. Ang lahom ko kung palangga niya si Isabel sa tanan. Naglahom ako. Nga buhato niyang tanan nga paagi. Agod makahibalos ang kamatuuran. Nahadlok siya nga ang partnership nila sang amay ni Eric. Mapiktuhan. Kung maghimo siya sang India mo. Gani nga naghipos na lang siya. Kag ang tanan, nagresulta sini. Nakahibalo ka bala? Kung nga hindi siya maluyag nga magpagkikita ako kay Isabel. Nagsiling si Papa nga sila na lang makikita kay Isabel. Sila na lang kunong mapakalma sa iya. Apang hindi husto, ina. Maluyag matuod si Isabel nga makita ang pamilya niya. Apang nagapati ako. Luyag man ni Isabel nga magpagkikita sa akon. Sorry, Ramel. Apang ginhimo na namon ang tanan nga maluwas siya. Ginhimo namon ang tanan nga maluwas siya sa kamatayan. Apang wala na kita sa mahimo. Sige. Mauna na ako. Eman, anong mabuhat naton? Wala. Kundi nga ilubong naton ang aton mga ulo sa trabaho. Nakita ko si Ramel. Wala siya permis sa iya kaugalingon. Hindi siya makaibalo kung anong iya buhaton. Samtang nagahilapit ng kamatayon ni Isabel. Kung natabuan niya siyang ara sa kahimtangan ni Isabel, ano ayan ang mabuhat ko? Ano? Hindi ako maluyag na mapatay si Isabel nga wala pa niya ako makilala. Kag si Ramil, anong iya buhaton kung mapatay na si Isabel? Ano? May bag-o ba lang nga balita? Ha? Ramel? Anak? Wala, ma. Apang nakahambalanay kami kay ina ni Iman. Kagsunod sa iya. Samtang nagaligad ang mga inadlaw. Nagapalayo ang tsansa. Nga magapalayo man si Isabel sa silot nga kamatayon. Amo gali. Oo, ma. Sige. May katuan na ako. Dira na ka mo.
Adto na siya. Jay, sa diin siya ayan makadto? Dire lang sa palibot. Amoy nang iya ginahimo. Nagalibot-libot siya. Tubtub magkalma ang iya kaugalingon. Patyan gid bala nila si Isabel? Sa kalalangan sang lethal injection? Sino ang makapakot? Duha ka tawo ang gidpatay. Kag nadakpan siya sa akto nga nagauyat sang pusel. Ang tanan nagapati nga siya ang may sala. Nagapati ka man bala nga may sala siya? Ayan si Isabel. Nabutang sa sitwasyon nga hindi niya kahimuan. Apang kinahanglan, may isagid nga magabayad sang kabuhi sang duha ka tinuga. Kag isa lang ang nagapabilin nga makasugid sang matuod nga natabo. May mga tao nga maumid sa natabo nga ini. Kag kinahanglan nga may manabat. Kag si Isabel ina. Siya. Nagatindog sa may tupad sang dako nga bato. Kag nagatulog sa malayo. Palapitan ko siya. Siling ko, basi nagakinanglan ka sang kahambal. Ang kinanglan ko, among kalinong sang akong kaisipan. Wala na gid balas ang paglaom para kay Isabel? Kag ikaw, nakaibalo ka balas ang buhaton mo? Ang buot mo silingon. Kung mapabilin ako diri o kung hindi. Dawa mo sila. Ayan, mapabilin ako diri. Nga. Ano nga Nga nakapamatod ka. Nga mapabilin diri. Bangot kinahikog mo ako ikaw, Ramel. Kagluyag ko. Nga ara ka sa akong tupad permi. Kuhan. Bangod. Naluyagan ko diri. Kag nagsiling si Chay Maura. Nga hindi na kinahanglan nga maghalin pa ako diri. Kagluwasin na. Ay ginakita na ako diri subong Bisan jutay lang. Kag may plano ako. Kag sa banta ako. Magpasugot si Chay Maura sang plano ko nga ini. Plano? Masami kita nga nagaplano. Apang hindi matabo, hindi bala? Gusto ka? Apang sinong makapakot? Kung may katumanan man ang plano. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something of my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Navarro. Will sing my song.
Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio! Bumbo!